Posible nga hiwaton ang turnover of command ng day outgoing Iloilo City Police Director Colonel Juarez de Coronica kag incoming Director Colonel Kim Ligada sa masunod nga semana. Sa interview sa K5 News FM Iloilo kay Coronica, ginpahayag sini nga base sa mandato ni Police Regional Office 6 o kon PRO6 Director Brigadier General Jack Wangki nga magabayluhan ay sila ni Ligada sa assignment. Nahibaluan nga talusan ni Ligada si Coronica bilang ICPO Director kag talusan man ni Coronica si Ligada bilang Chief sang Regional Plans and Strategy Management Division sang PRO6 Headquarters. Ginpabugal naman ni Coronica ang iya pagpanikasog sa kampanya batok sa mga iligal nga aktibidad, ilabi na sa droga sa syudad sang Iloilo, humalin sang nagpungko ini bilang City Director sa sulod sang 1 ka tuig kag 5 ka bulan. Aminado man ang outgoing ICPO Director nga iya ginhimo ang tanan agud matap na ang shabu kag iban nga kriminalidad sa syudad, subong man nga wala sang kapulisan nga naangot sa illegal activities sa idalom sang iya liderato. Samtang ginakabig naman ni Coronica nga challenging ang pagpungko bilang Director sang kapulisan sa syudad sang Iloilo. Ini si K5 Karen Badilla para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. This news is brought to you by, do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio, antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera.